Sentrong Samahan ng mga Super at Operators sa Negros. We have the Stone, ang ilatag pamuno Albert Villanueva on the line. Albert, may aga sa imo, sir. Sinat na may aga. May aga sa imo, may aga sa tanan mo Taglamati, may aga sa transport group dito sa Ciudad sa Bacolod. Sir, kabalugig ko nung may ara sang uway nagatingob abi ang nagklain-lain nga mga sektor sa transportation, and with due respect sa sina nga mga iban nga grupo, halimbawa ang Sabakod nga tiyang inyo alyansa do hindi magtingob sini nga bahin because do may ara man niya kamo sa ginasuportaran nga program and through the help of the LGU. But somehow, anong reaksyon nyo, sir, kay dito sa national, no less than the president, nagambal nga extended anay until April ang consolidation sining modernization program sa Albert? Yes, no? Madamo kong salamat nga mo sina nga mga balita. Isang gabi pa, namonitor na namon, dahil nanghibaluay na kami tapo sa bibakda, sa isang stone. Actually, ang nga problema ni sa kabilugan, no? Sa mga operator, sang aton nga traditional, kung magagmay natin nga mga operator, yung traditional PUD, no? Actually, ang solusyon din is isa man lang. So, galing nagkalain-lain lang sa pagpati o kung ano man ang dapat timoon, masolbar ini nga mga problema. So, ini nga problema is iyan niya tanan sa mga operator, child divers. No? Kanya-kanya man niya pamahagi kung anong dapat timoon. Okay. So, kami ang natapos ang bibakda ng iston, nakita namon niya nga ang inducer sinisang o kung ang katapos siniya nga problema na dapat natin solusyonan is iya sang kung baga iya ka inducer sinubla natin yung inducer siyempre diri natin sila ng Bacolod. So nakita namon niya nga durigid kami dapat magsandig. So lain man silang problema nila kay ang nag-regulate niya sa kabilugan sa NCR is hindi whatever ko na siya. Dili nga sila yung Bacolod, una din ang problema, wala din opisina sa LT Parme. So, hindi kami masanding sa LGU, kung anong nagkadapat. Kung maski magambalya ang LT Parme nga hindi kamo pwede na magbiyahe, kung magambalya ang LGU nga hindi akong bahala sa inyo kay pwede kamo diya kabiyahe, kay problema niya sa aton komunidad o kung sa kabilugan. Kaya kung hindi ka mo magbiyahe, so biyahe ka mo, maski magambal pa yan, hindi ka mo na pwede, kaya amo sila. So kami yan, nagsandig kami sa LGU, Senat. Yes. Pero subong anong latest, no? While nga, although nga extended na until April, may time na kung anong mga proseso nga ginapatihan yung pagi sa local government unit sa Bacolod. Pero subong diin na kamo nga stage ano na ang status sinisir sa inyo pag upod sa city sa sining program? Actually, ang natabo ya subong action art ari di na ya Japon ya ang katapos ang stone kag Bakda labis na gid ang mga operator nga pagpalapit kamon preparado kami kung magdaog ang programa, ipadayon ang programa, naka-ready kami. Ready kami sa consolidate. May ara na gani kami nga puop-puop, kuno abi nga kung kooperatiba, naging tindog, kagin pa nugutan man, nga buligan sang aton LGU. Kung in kaso, worst comes to worst. Okay. Mag-end ang January 31, kag wala sang hindi mo siyahan, wala sang amo sila nga subong nga balita nga na-extinction pa dali nga 3 months. So salamat. Kay kung hasta lang gidya, kag iposto gidya ang January 31, naka-ready ang amon grupo because nga naka-submit na kami sang amon nga letter of intent to consolidate before sang deadline sang December 31, 2023. So, whatsoever nga kung in kaso rin niya ma-end gidya o kung panindugan gidya sa ating national government o kung siyang LTFRB, DOTR, tumupa sa LTFRB na iposto gidya ang deadline na after January 31 wala na kamo, so ready na kami So, ang amon niya is assurance lang pagi sa LGU na makasige kami biyahe ay hindi madula ang palangabuyan sa mga individual o kung sa mga gagmay operator sa ato na traditional PUD. Pero ang desisyon ni President BBM to extend until April
Anong reaksyon nyo? Ito on the shows nga do pigaw inon? Why bala sa gusto nga pagtuon? Ang implementation sa program, Sir Albert? Yes, Senat, ang programa sa government, mas pidiri sa siyudad ng Bacolod, ano bala ang inaningan ng programa diri sa siyudad ng Bacolod para ma-implementar ang LPTRP. Ang LPTRP, ang nagpreparar is ang aton nga siyudad ang ilaton ng LGU, sa previous administrasyon, nga sabihin, amo na sa ginapanindihan namon tungod na hindi gusto ang proseso. Why kami gani kabalo na naara na gali ang LPTRP. Tapos nakibot lang kami nga din turnover that was January 12, 2022 nga i-turnover na gali sa LPTRP sa aton nga LPFRB dito sa Chairman Bill sa una. Nakibot lang kami nga hindi nga ma-witness kami nga i-turnover na gali nga sabihin wala kami kabalo may ordinance sana na galing amo na nga din preparar nga LPPRC kasi din sa pagtapos na sa pagpreparar ng LPPRC pabalo na namon dayon pabalugid ang aton nga previous na chairman sa komitiba sa transportasyon nga questionable na tungod na wala kami kabalo pag wala na sa mga implementar wala na sa mga mapabalo ang halos na kabilugan labi na din ang mga barangay na mga ruta na wala nila, ginpabalo nga, hindi nyo ruta, wala na ni. So, ang proseso, busilingon daw wala yung gusto. So, sa Subong, salamat nga ni, kayo ng Bukaran na, Subong may araan ni resolution sa aton council, sa sila dyan makulog na, i-recall na sa i-review. So, kamay patani nga, umpisahan ka naman na, kung paano ma-review ang ina na LPTRP, pati sa City Ordinance 966, Senat. Okay. Now, pero ang parte sa electronic jeepney, nga doon mo niya ang target niyo, maintra sa modernization program, ang piston kag, ang stone kag ang FIBACDA, provided nga mo tong electronic jeepney, ano target niyo nga kwaon, what was the latest, saan o ma-provide na sa inyo, sir? Actually, SNR, sa Monday na meeting, hindi man ito meeting, na, kumbaga, nag-attend kami promotion man to sa manufacturer sa Egypt. Okay. Pero wala pa na iya sa amon yung direksyon o kung padulungan sa parti amo sina. Ang amon niya nga ginatuyo is sulbaron nga nanay na mapadayon nga nanay ang pagbiyahe na hindi madula ang palangabuyan sa individual nato no kung magagmay nato ng operator no. Labi na din na kung magpa-consolidate ka makabiyahe ka 2 to 3 years o kung 27 months na lang. So, doon na lang kami. Ay, kung hindi ka na makupod sa programa, so, until January 31 ka na lang. Pagka February 1, wala ka na. Okay. So, it is switch. Kung ano kung baga, kapit sa patalim na natabo habon mo. So, kung amo na nga wala din kami, nagbiho, nga wala pa yaman na pa-consolidate sa amon nga grupo, pero nakapreparar kami, face-to-face basis, na kung in kaso, man niya pauntaton kami mag-January 31, nga wala pa yatang pag-usga, ma-consolidate kami, paati siyang puok, na din pa-aproba namon to sa Sintalupi sa kung sa DOTR, sa LTFRB, paati sa Mineral Bay, na okay na to. So, kung in kaso man nga magdaog o kung ipadayon din nila o post-COVID nila by January 31, okay. So, may ara na kami nga preparasyon na namon nga grupo is preparado man niya nga mag-extend niya sa isang servisyo kung sa namon nga palangabuyan until 2 to 3 years. Amo na yung amon din preparahan kag kami wala kami neutral kami sa programa pero wala kami sa kontra sa modernization program. Ang amon daya is ang sistema do hindi namin Yes. Anyway, kung tulok ko na tunti, hindi man ni siya kasuguan because even the Senate and the Congress or the House of Representatives, why ni maglabay ito because this is only a department order. So meaning, hindi niya nga pagmandolin si babaw to, may aragid sang basihan nga kasuguan nga dapat sundon sang tagsa ka mga LGO. That is why ako personally nga balko gani, pwede man tuod nga LGO, masiling dali lang, di kami anay magupod na kayo, walang alang pa kami di. Ang Bacolod City, we are not ready nga ipatuman ang gusto nyo matabo. Nga mo na subong ang nangin problema because this is not a law.
hindi niya kay kasuguan nga ga-govern o kon gapatuman sa sining modernization program. Kita senat no kay Buluga sa amo niya paglantaw ang nagligad din ng administrasyon gusto man siya permi. Kaya tuloy ang pag-turnover kay former Alcer. Alas 8:32 balikan naton si Albert Villanueva sang grupo sang Stone, no? Kagabi si Rudy Catedral kag si Ma'am Simbrano nabatian man naton in some interviews. Galay man gani ito sila mo sa Facebook nga muna ti ang latest. We are very happy for that nung at least gin-extend until April. Pero ti amo ni siling ko gani balantayan ta. Sir Albert, sorry na ito ang linya naton. You were saying kay na? O gani, Senat, ang buti silingon, ang iniyang extension, ang aton nga national government o kung ang aton nga gobyerno is residido na niya mag-implementar. Ang extension na niya, importante, ano bala ang stand o kung panindugan sa aton nga LGU, so dala kami. Kung ano panindugan sa LGU, so amo na yan yapat naman ni Moon. Yes, sir. Kaya ang amo niya panindugan, magambal ang LGU nga biyahe ka mo, kung magambal ang aton nga LGU, hindi na mo pwede ka biyahe, kaya mo na, at wala kami mahimo. So amo na siya nga, ang talang ginahimuan naman sa pamahagi, hindi lang niya madulang pagkangabigan sa atong individual na mga magagmay na operator sa aton na traditional PLG at sanat. Ang problema sinigaling kay doon na una pa yung kalisa sang sa kabayo, do baliskad blay ang implementasyon sa programa, Sir Albert? O gani, sanat, kung magabla, ginpahin mo kanila, bakal mo balay, pag wala isang duta na para plastaran sa balay, doon mo na lang sa sistema, sanat. Kulang gid konsultasyon. Anyway, sundo na mo ni Sir and ma-update lang kami sa imo if in case no kung may ara na sa mabalay nga mga development together with the local government unit of Bacolod kay importante ini nga mangin aware may balawan sang public kag sang aton mga commuters, mga sumalakay sang publiko ang update sa modernization program. Salamat gid sa imo tiempo, Sir Albert, good morning. Sige, Senat, malaman man niya salamat kag may magas ko nan. Action Hotline. Ang modern